palang luya, kay man gigabi iyang abuga. Daw gusto ko hindi na maginawa, daw nami kalampusan botilya, para hindi na ko magpinitensya, na pangabay nga tani nga manaog ka, kay hindi na gid ako kagwanta. So ikaw ang nagsakay, tanan daw mapatay, kabaho sang hangin kung sa ilok mo ang maglabay. Dati tupad mo nga babay, natubuhan sang allergy, yang imo nga tupad dugay-dugay ka pangatsi kay man terribly. Ang ilok mo nga ang sudon, kung pwede lang tani mo kamot na lang gibudon, kag maluoy ka sa amon hindi mo pag-ansahon, kay kabaho sang hangin nga sa ilok mo na gaos mo. Hindi dyan, di ko makumpara kung anong ang bahuya, basta di ko kaagwanta. Sang sungaw kung sa akon magdapyag at kung mahakluan ko pa, dani di bagal saha para di magdapyag kay tiribli bahuya, piling ko daw masungga. Sang sungaw kung sa akon magdapyag at kung mahakluan ko pa. It really hurts, kasakay mo ang may angsot, ay kung ara ka sa likod ng imot tiyan, kinabutod ang ilok mo nga basa, kinanglang ko ni Antuson, bahos ang ilok mo, ako na lang agwantahon, kay biskan pa manabon, ang iya baho gitilibre, sa sobra ka iso kilong ko daw ginasabutin no himuon ko be, hindi man ko pwede kalumpat, pero tani di na ta magkasakay baliwan, sa iloto sa biyak sa kuntupad ka nagalin, nagpabili ng baho ang sungaw sa hangin, hindi ka magsiling na gamit ka pa deodorant, iskan maligo ka pa, ulon mo di masarangan, kung akon masimutan ginawa ko ginahagal, kung mahaklo mo ang bangin na mahuya daw kanal, wala ka guro na ligo lang tawa ang natabo, ang ilong mo nga basa kundi sa jeep nagpalimaho. Hindi dyan, di ko makumpara kung anong ang bahuya, basta di ko kaagwanta. Sang sungaw kung sa akon magdapyag at kung mahakluan ko pa, dani di bagal saha para di magdapyag kay tiribli bahuya, piling ko daw masungga. Sang sungaw kung sa akon magdapyag at kung mahakluan ko pa. Sa sitwasyon ko ni Subok, amot nga no ako ningon, malan ko nga asnong kabaho pero pinangnan hakoon. Paano ko gwantahon ko lang kung paano nga dalang ang paano ko makalikaw kung tupadray lang nga duwa. Kapagumpo mo sa tupad ko, lagit ko nakabalo. Pagdaho ko bayan mo kung pinagbali nga so. Inyugsog ang pasahero sa baho mo nga angit. Eh kung ikaw akong kasakay, adaw ko ginabwisit. Oo damo ang pasahero tapos nangin walo, pero sa ang pagsaka mo nahimo na lang tatlo, ako na lang ging antos hasta nga makalapot lang, pero tani hambalon mo na nga sa lugar lang, pero tani lang tawas imo nga ibutang, simutan ko ang tanan, ilok mo hindi lang, balan kong manya pati driver di nakaagwanta nga mas baho pa ilok mo kaysa gasolina. Hindi dyan,